Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa aton mga taga-Plamati sa buong aga. Ang imong cellphone ka na welcome sa Istorya Espesyal. Dirigi hapon sa ating programa every Sunday morning from 8 to 9. Live kita sa Diwa Easy Action Radio. Pwede hapon sa inyo kubos nga alagad. Lagotek lang sa sound natin sa cellphone. Ayan, feedback kita. Upod sa kay Konsehal Israel Ising sa Langa. And of course, Mayong aga Negros, mayong aga Syudad sa Bacolod. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Good morning man sa kay Station Manager no na di maala magbanwa, News Chief Rex Cantong. Kag sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. May bisita kita sa buong aga. But before sina, November 1 subong, Yes. unang adlaw sang Nobyembre, All Saints Day. Domingo sa November, no? 2 months na gid lang, 30 days, 60 days, 61 50 days before New Year, no? And siguro 55 days before 55 days Christmas, before no? So kadasig sa mga hitabo, and I hope padayon yung maganugubo ang cases natin din sa COVID para mangin masadya ato nga Disyembre. As you mentioned a while ago, hindi kita sibong yung mag-istorya about sa mga inaswang, no? Katong every naman ang topic Halloween. Subong ya, hindi ta pag-istoryahan ang mga patay. Istoryahan ta kung paano mabuhi. Ang mga buhi. Paano mabuhi? Correct. B. Paano mabuhi? Subong aga. No, so introduce anay naton ang aton nga bisita subong. May trivia ta wala? Mayara kita trivia. Okay, hindi but- ka na madula. Uy kaso karon ang ipidita na maplastar karon ang trivia pagkatapos. Para aware ang aton mga tagpalamati Yes. subong kung ano ang ano subong ang mga topiko naton. Okay, ang mga topiko naton karon naton hibaluon ang bag-ong executive order nga ginpagwa ni Mayor Velo Lunardia ining executive order number 70 inang pag-maintain sang MGCQ tubtub November 30. GCQ lang, GCQ. Hindi GCQ, sorry. GCQ. Pero antes sina ipakilala ta na yung aton nga bisita. Ang aton nga bisita is si Ruby Ore. Pero mas kilala ni siya sa ngalan sa bansag nga Queen Bee. 21 years nga nag-ubra bilang kapamilya o kon sa ABS-CBN. So, breadwinner man siya. So, actually, halin sang una pa ni siya, nag-online selling. Galing, kaya may mga sitwasyon nga pareho sini, nagsira ang amo niya kompanya. So, ang sang una niya nga wala ginakon do mga hampang-hampang lang or part-time lang subong gin full-time na niya. So, makita nyo ni sa online selling. Good morning, Queen Bee. Yes, hello, it's a bee. Beautiful morning or beautiful Sunday, mga bee, mga Yamak na. kabarkada. Yes. Wala pa nakapamahaw. Wala pa nakapamahaw, kapal pa lang. Rob, ano ta? Okay. Diba? Do ka bee, do ka bonggang-bongga lang, no? Bongga na morning ba yan? Imbita nyo din sa akon. Siyempre, nag-bee ko. Bisita kag nag-bee. Bugtaw, gig ko sa buong Wow. pag gusto mo ang mga bee. Mga biyaw. Ang biyaw is a gay lingo. So, biyaw Or is good-looking. good-looking. Ayun. Ikaw man Okay. guwapo, tika taon gin. Isa ka B. Isa ka bayot. Kag duha ka B. Biya. Boys. Diba? Okay. Beauty. Despite for sang B, bagyo. Oo. Dapat B sila. Be careful. Oo. Despite sang B, bagyo, dapat beautiful gyapon ng Sunday. Yes, syempre. Dapat padayon lang, gid. Imagine may B bagyo pero ang beauty ni Queen Bee. Perte. Dumagwa ang tanan. Oo. Aga pa ko ginagugtaw, yayaw. Parang tapi nag-live ko. B boobs. Kapangilay. Anyway, balikan Anyway, sa B. Dubai. Belated happy birthday ka. Ay, Ayun. belated happy birthday. Mayo gani, wala ka na B.
Bebang. Awa ay, do. Chill kita gapon. Bastante. Nabila ko gapon. Oo, Busog. tama ka inom nga beer. Na, wala actually siya rin. Uy, wala ako nag-inom, ha? Nag-ano ka gapon yan. Pila na ko yung days nga wala ko na shot. Ate, B, pakabuot. B, Yun. pakabuot. Ayan. So, Anyway. balikanta, si Queen B. Dugay-Dugay, kung paano ba niya nagbulig sa iya ang online selling? Yes. Paano yung nag-B, buhi sa iya? Yes. Paano ini siya na-develop, na-improve? Paano siya nagpakig-away sa pandemic through na-mention yung nagsira ang ABS. ang ABS-CBN. ABS-CBN. Now, may ara kaya sa pangita naman niyang alternative and muna siyang online selling, paano mo ni siya lagi padako? Paano nag-benefit sa imo? Kag paano ini siya gin-enjoy sa imo man yung mga followers, kag sa mga customer, client mo, ang imong mga produkto. Balikan ta dugay si Queen B. I-discuss natin further ang about sa nang topic ko. Okay, so kadto kita nay sa update nato no sa All Saints Day subong adlaw. So ang natabo subong base sa executive order ni Mayor Abe nga hindi anay makakadto ang aton nga mga pumuluyo sa 21 ka mga sa 13 ka mga patso sa syudad sa Bacolod tungod ti siyempre para malikawan ang pagkilit anay bala. Pero nagbutang siya sang I think 60 or 80 ka mga policemen nga magabantay sa 13 ka mga patso para hindi makasulod ang aton mga pumuluyo. Kasi siyempre amo na bla halong ini sila magabantay 24 oras sa tanan nga mga patso sa syudad sa Bacolod. Ibalon ta na karon na. Tawagan ta makadali si Lieutenant Colonel Erel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Subong adlaw or kagabi, siyam lang ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Sangpit sa Oktubre 27, isa lang. Butsilingon naganubo ang kaso. That's why nga nag-apply si Mayor Avelino Dia upod sa kay retired General Mel Feliciano sa National IATF nga i-downgrade from GCQ to MGCQ ang syudad sa Bacolod, pero kay tungod nga siguro gusto nila nga masigurado gid nga hindi why gid may mapiktuhan, gin consider nila nga maintain lang tanay sa general community quarantine. And para hindi man magnugon ang efforts sang Siyempre. tanan, no? Sang syudad, sang LGU, sang pumuluyo. I mean, gamay nga, nagwanta na siya for the past pila ka months. Nga dito pag lubos-lubos na gid lang. Para next year or December or next year, safe na kita katama, no? Makabi And na. solito naton, makabi na kita. Balik sa Makabalik normal. sa normal, no? And aside from that, nang inablang tawag lang ang partisipasyon sang pumuluyo o sang gobyerno is importante katama. Hindi na siya isa lang dapat ang nagpaninguha para maging normal tanan. Nag-PSM ako, liga, nagparom, naglibot ako sa mga mall, mga establishments, batian mo music sa Christmas, kagidamos ng tao, batsagan mo gid nga, pare ka gid nga tani sige na ni siya because it seems like naga-normal lagi man ang tanan. But again, Hindi Robs, hindi apektado ang imong ginakuan sa mga stocks sa natabo. Delayed. May ara, syempre. Oo. Apektado man, especially ang mga source ko sa iban nga Banwa. Ano ganing imong nga product? B, of course. Branded bags. Pero Wow. di man siya barato. Sa Ayun. iban, di ba? Branded yun na, di ba? May mga branded, may mga not so. Class A. So, oo. Alam mo na, Hindi be. magid siya tamaan. Basta, halin may ara ko Hong Kong box, may ara Japan, may Korea. So, dapat you have to be lang gid. Be honest kasi imo mga B buyer. Yes. Nga Oo, kinahanglan ang gid pinaka-importante. mag-B ni Queen B. Nga kinahanglan gid mag-B. Mabuhi ni Queen B. Ano ang Kinahanglan ko sa mag-B. likod nimo? Ano ang imong mga struggles? Ano? Kinahanglan ko gid siya mag-B baka-baka para mabi ko buhi. Pero ang gina-pray ko gid is dapat healthy lang gid ang family ko, ako, ang mga friends Di ko. ba of B ka course. breadwinner ka? B ko of course, breadwinner ko. amo na siya Okay. bala, ang speaking of that, na-mention niya nga breadwinner siya. Most sa ato niya mga nag-online selling subong, mga breadwinner man sila. Oo. Na nagabaka-baka, nagabibaka-baka sila because may ara sila sa pamilya nga ginabuhi man. And just like si Ruby subong nga aga, no? Nami na ang imong kuan subong nga sitwasyon. Kay ti B, balik na ang biyahe. Balik na ang biyahe. Oo, Balik na biyahe. So, may harap na sang biyahe ang Philippine Coast Guard, no? Ang Philippine Coast Guard, nako. Fast craft! Oo. Ang aton na source is Philippine Coast Guard. Abali, ang Iloilo to Bacolod, sumugod kagapon, Oktubre 31, birthday mo. Alas 9 sang aga, alas 9:50 sang aga,
Kag ang Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod is 350 liwat-liwat. Iloilo to Bacolod 9:50 AM, Bacolod to Iloilo 3:50 sa hapon ini Sam. Okay, kadto kita sa Ocean Jet. Bacolod to Iloilo alas 8:30 sang aga, samtang alas 2:30 naman sang hapon ang Iloilo to Bacolod. Butsilingon biyahe na ekonomiya. So, duwa. Dua. Ang isa ka ano, Trip. ang isa ka ano ni ngalan sang fast craft, wala pa nila nabutang. So, wala ka biyahe. with the social distancing and with all the requirements sa kinahanglan, no? Actually, hindi naging maganda mo naka-strict sa Hindi requirements naka-strict. natin. Wala na Because, siya, oo. basta Hindi na, wala Iloilo, na. Bacolod man Kahit- lang, open kita, no? Oo. Iloilo, Bacolod lang, not Oo. Cebu, Region 6. not Manila, Region 6. Region 6. Like for example, make damo ga pamangkod. Like for example, ako mabiko, mabiyahe ko to kadto Iloilo, do I need to brings anything like health certificate or wala naman gid? Gina-finalize actually, pero ang latest is medical certificate lang gid. In fact, tulo kung tagid ang guideline, nga although gina-revise pa, gina-plaster pa sa insakto, why naging makinahanglan? Basta taga Iloilo City Oo. City ka, tabukan na ka mo ni Bacolod, why naging man gina-require niya requirements. Oo. Pero ang minimum na ganyan pwede para sigurado siguro, but isa na sa i-clear gid naton subong kay bag-o lang na declare last night lang binag-declare bing GCQ sa gyapon, so lang taon ta kung anong maupod sila ang mga guideline, no? But for now, it's a medical certificate is enough. Okay. Kag ang kasi- DE, backtrack. Backtrack. Yes. Oo. Do grabe na subong 300 plus thousand na ang sa May backtrack. nagari may ara na ko yun. Anyway, Siyempre. ang ginpagwa kagabi nga EO ni Mayor, the same sa gihapon ang 15 anyos nga bata, hindi gyapon kagwa. Ang 65 years old, hindi gyapon kagwa. 15? 15 years old. Hindi agwa? Hindi kagwa. Kag 65 years old. Pero sa 65 years old, may exemption ina. Kung kinahanglan niya magbakal bulong, wala sa pamilya, wala sa kabataan, kinahanglan magbakal bugas, pwede. Okay. Ah. So do almost the same status quo kita Siragi dito sa hapon GCQ. ang mga restaurants nga naga-cater sang beer lang. Pero kung may panyapon ka mo, pwede gyapon as alas 10. Open na. Open na. siya. Alas 6 gihapon, alas 12 sang ugto gihapon, pwede makabakal sang ilim nun. Hasta alas 6 ang gabi. Pagkatapos sinaim na lang sa inyong balay, pwede. Hasta lang sa oras. Pero kung mag-inom ka sagwa, pwede ka dakpon, kag mamultahan, kag pwede ka mapriso. Oh, pwede ka mabi. Okay. So GCQ Mga gyapon. talandaan Okay. So Trivia kita na. ma-start na kita sa ato niya bisita subong. Oh, sige, sige. Trivia tanay. Trivia tanay tapos Okay, kay sige. maupod niya sa sato na sa karon. So Okay. anytime niya Okay, okay. Okay. So kadto kita na sa ginahulat sang tanan. Ang aton nga istorya espesyal trivia. Okay, Brought to sulito you by- naton before sa aton sponsor, sulito naton magsabat kamo gani dapat online ka mo, no? Nag-online Online ka mo, hindi pwede makasabat sa inyo lang balay magsinggit kamo da sang letter answer. Pag post sa inyo nga sabat sa aton nga online, dapat i-type ninyo ang letter and complete nga answer. Hindi pwede nga letter lang ibutang ninyo dira because base asabat na siya sa number 1, number 2, number 3, number 4. So sulito naton ang aton nga mechanics, letter plus answer. Ang pinakauna nga makapost sa ato niya Facebook page subong sa Action Radio Istorya Espesyal ang ma-declare nga winner. Ang ato niya prize is isa ka box nga mask and 50 pieces. 50 pieces nga face mask kag isa ka face shield. Kag subong nga Domingo may dugang na. Ining 168 herbal supplementary dietary product. Pero antes sina karon ipakilala ta ni. Yes. Pero mauna ta na kita sino sa aton sponsor nga naton trivia. sa aton nga prize subong? Ang 168. Hindi ang sa mask at sa face shield sino Si sponsor naton? okay sponsored ini ni Roed Melieza, classmate ni Mama. Iyon, 4 gabay sa aton. weeks every Sunday ginag-monitor na siya. Thank you, Gid. Thank you very much. Okay. 4 Sundays to iya. So kadto kita, ang aton subong trivia is about mga festivals sa bilog nga pungsod sang Pilipinas, hindi lang yan sa siyudad sa Bacolod, hindi lang sa Negros Occidental. So kadto kita tatlo anay lawag kita antes kita magadto sa main naton nga mga topiko. Okay. So first question. Mga kaksyon, monitor na kamo ha kay para ma-google nyo dayon. Okay. Ano ang tawag sa festival nga gina-celebrate kada May 15 sa Lokban, Quezon City? Ano ang tawag sa festival nga gina-celebrate kada May 15 sa Lokban, Quezon City? Ano ang mga pamangkot? Ano ang mga pwede nga sabat?
A. Lechon Festival. B. Panagbenga. Panagbenga na siya. Panagbenga. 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 Panagbenga Festival. C. Pahiyas Festival. O kung D. Sinulog Festival. Ano ang festival kada May 15 sa Lucban, Quezon? A. Lechon Festival. B. Panagbenga Festival. C. Pahiyas Festival. Or D. Sinulog Festival. Number 2 question. Ano naman nga festival ang gina-celebrate sa General Santos City every September? Number General 2. Santos City every September. Ano ko nga festival? A. Tuna Festival. B. Durian Festival. C. Kadayawan Festival. Or D. Mascara Festival. Ang sure ko hindi ginidiya. Ano ang gina-celebrate sa General Santos City every September? A. Tuna Festival. B. Durian Festival. C. Kadayawan Festival. O kung D. Mascara Festival. Kadto kita sa last question for this sa subong takna, no? Pero may duwa pa tayo, lima ni siya. Okay. Ano nga festival ang gina-celebrate every November sa Agono, Rizal? Angono ni Guru. Ano nga festival ang gina-celebrate every November sa Angono, Rizal? A. Sinulog Festival. B. Pinagbenga Festival. C. Hegantes Festival. O kung D. Karayawan Festival. Ano kuno ang gina-celebrate every November sa Angono, Rizal? A. Sinulog Festival. B. Panagbenga Festival. C. Hegantes Festival. O kung D. Karayawan Festival. So, answer na kamo ha. Letter and answer git ang aton nga pagkabatunon. Yes, paano hatag ang aton yung prizes? Ginadulong ko gina. Ginadulong naton. Ay, mga pasensya, may tatlo sa nagligad nga winners. Ang ilang nga mga name, iyahon ko pangita. So, i-manual ko ginapangita. So, rigid pero ang iban hatag ta na mga prizes nila. Unlike sa nagligad, subong may dugang kita nga 168 herbal product kay pangatag. Ipakilala din sa naton karon. Okay. Queen B, pila ka na ka-years nag-ubra sa ABS-CBN? Sobra na B. 21 anyos. To be 21, exact. grabe. Actually, dapat awardee ko subong nga year. 20 years service awardee kami Okay. sa ABS-CBN. Galing syempre, nag-B siya, na balda. Oo. So, dapat kinanglan mag-B ka na yun. Magbangon ka, kag Correct. magbaka-baka. So, dapat hindi mo gid pag ipaminsaron nga ano kagin masti ka lang dira kag ano mo ang self mo. Encourage mo man ang self mo nga i-boost mo ang self mo nga para be ka Japon, buhi ka Japon. Question lang, no? Medyo curious lang ko. Pag-confirm nga mag-close ang kompanya, ginubrahan mo for like 21 years, no? Si Manong Amuman. Pila ka years ka to? 12 years. Anong initial reaction mo? Actually, hindi pa ako believe. Oo. Syempre daw kaamugin na. Pero Almost half of life mo. Oo, though almost half of my life ara na ko sa ABS. Syempre daw kasakit gidya pagkabati mo nga halam basi may tendency nga asta na lang ta sa March or amuni. Imagine bala. Oo, pero syempre salig ka Japon, ano man, may ara ka na ginapaminsar nga maano ko after this, do ka amo na bala. Ang correct na. pinaka-importante siguro is dapat may acceptance ka na dayon. Kag tapos preparado ka na. Nga anong option mo pagkatapos ni Maserani, anong kantuan mo, o diba? Kaya kung wala ka paminsar nga hindi ka mag-think positive, ang pinaka-importante ko dapat pagbangon ko or pagbibugta ko dapat positive na para ang energy ko yung gasulod nga be happy na pero subong da medyo sakit Japon kasi for more than 21 years na ko sa ABS ara Japon pero and I think dako siyang reminder sa aton tanan niya nablang nobody is indispensable. Nothing is certain. And nothing is certain. Hindi agidya ka ano yan, hindi ka pakot sa imo nga ano. And even ang nga pandemic, oo, sino man Dabala mo ni realization, no? Okay. So kadasig sa imo, pag close ang kompanya, ginobrahan mo for like 21 years, no? May option ka dayon. Hindi kay before pa lang to gabi na ko mo, gabaligya na ko to bags. Ano nga year na? Nagsugod ko actually B, Bukaray, munang term namon sa mga B, upod ko na nga mga B branded boys. So, nag-start ko 2007 pala nagsugod na ko ni pang ukay-ukay pero wala pa ko to gabi, gabaligya. So, collection lang to ang mga B, mga bags. Pero kung
may gusto nga mag-B, bakal, ginabenta mo man na Oo, yun. oo, Para daw okay. may extra Extra ka. income, eh. Pero nakabigid siya ha, during that time nga daw ka, kahit kung kisa, hindi ka man magsaligid sa salary mo nga amulan ni dapat may option ka nga kahit kung pinsaron lang, ako lang gid nga daan, isa, gabi, bakas-bakas sa akong pamilya. So, duha ka pamilya, ang ginabi mo buhi mo, Pero wala ka pa man B. Bana. boyfriend, of boyfriend course. pa lang. B ko subong. Okay. Bingko. Bingko. Pari nga sa imo, di ba? Oo. Di ka man. Pero bihati Kuya Perme. Of course. Sa imo mo makuna. Habal ako no, alone but never lonely. Oo. Yan, okay. Pero permi lang ko yung ginabi. Perspective. Sa imo na yung perspective eh. Kita guro, permita ginabi. Biyaan. Ang ibang Hindi, gabi, or- balik. Pero ginabi. Bless. Of course. Ara Duwa ginayaw. mo bibiyaan. No choice man to nga guys sa hanon ba? Oo, Okay. diba? So, because you mentioned duwa ka family kinabuhi mo. Yamak mo na. That means ang imong parents and sino? Actually, si mama ko, and then my stepfather ko, and then ang hinablos ko nga arada. And then ang asawa ya, and then may apo na ko. O, di ba, do ka bongga, may duha na ko kaapo. So, ang iba na, 25 ka pa lang, gabi may apo iko- ka na? Ha? 25 ka pa lang subong. Hindi, isang 20 pa lang ko yan, 25 mo na Sorry, Chinese. Hindi, 45 to be exact. Oo. Wow! Chinese. Di ba? 45 pero daw bilang yapon. Oo, daw bata po. Virgin. Ay, tiyak to. Oo. Tama, Okay, nga may apo. Ang ako niya hinablos, actually, nangasawa na siya. So, apo ko na ang tao. okay. May duha na ko, kaya isa ko pagid ka hinablos sa utod naman sang B ko, sang brother ko. May B naman, may bana, kag may B bata. Tingala ko nga may apo, abi ko sang 25 ka, nagbibusong ka. Ay, so hinablos mo gali. ginabi ko lang na iya. Kung maggustong ko iya, ginabi. Bu ko lang na sa Na. B, banyo. Na. Or pwede man i-B, buna. Wala yun, Chinese. Dulo. Ang aton, Pero Pestamin na tayo gini. ang aton sinadya-sadya lang ito. Oh, okay. So full-time ka pagid, pag close sa inyong company, nag-full-time ka pagid, no? Oo. Para na-mention mo, syempre breadwinner ka, ikaw ang nag-supply sa needs ng mga family. Kumusta? First question. Pag full-time mo, di ka nagkuha man sa imong mga products? Stocks. I mean, Mga stocks, anong actually, imong may mga- style of selling? Actually, amo na nausar ko gid ko di gintagaan ko B breaks sang 2015 sa ABS man nga nag FM station man Oo. Gintagaan niya ko B break. So amo to nagsugod ang Queen B gidya. Dito ko gin B butong pabi babaw ni Sofia. Dito ka nahanas ah. Dito naging ko nahanas Oo. nga mag-atubang. Syempre, ang audience ko man is as floor director, man ko sa morning show, mag-atubang kada sa mga different kind of people. So, do ang confidence level mo, do gabi man, gapaskog, diba? Correct. Kagaan Connection. man. Ang connection, ho. Kilala, everyday may bisita dra. May- Everyday oo. ikaw batubang. Ikaw pag magluwas sina damo na abilidad eh. Makeup artist pag Ga-make sinamon. up Humalin man to. sa una. Yeah. Magluwas sa floor director siya sang TMS ang una. Pisa niya katama si Ruby. Amo na siyang ginatawag nga haps all. Ang haps all is amo na siya ang hapan tanan. Yo, at paningwa Pero mo. ang importante lang ga-enjoy ka man. Ang Correct. ginaobra mo, dapat i-enjoy mo, updan mo gid sang kapisan kag ma-enjoy ka gid Oo. dapat. Nami ako sa mga program naton, kay despite nga November 1, All Saints may Day, B. and may May bagyo. ginatagaan ta subong nga kalingawan ang aton nga mga pumuluyo, ang aton nga mga kaaksyon, ang aton nga mga tagpalamati kag tumalanaw nga naga-online sa karon pero kinanglan gid nila babatian. Antes naton tawgan si Lieutenant Colonel Ariel Pico aton anay nga i-update kun di inablang bagyo subong ang B, ang I bagyo. think ara na siya sa B. Bato katanduan. Bye-bye. Dungol. Okay, sa post sang Aksyon Radyo Bacolod, signal number 5 na. Ining bagyo nga Role. Kag yara subong sa Catanduanes. Ginaigo niya man ang pilakabayan sang Albay. Okay, last kon alas 4:50 kay sang kaagaw ng sentro sang Super Typhoon Role ang nakitaan sa bisinidad sang Bato, Catanduanes. May kabaskugon ining hangin nga nagalambot sa 225 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 280 kilometros per ora. Sunod sa Aksyon Radio, nagahulag ang bagyo west-southwestward
sa 25 kilometers per hora. Hamak mo signal number 5. Catastrophic ning term nila mo. Baskog ni katama. Signal number 5, sobra-sobra na Oo, yan. Signal Bato- number 5. For- Kaya na alas 4. Pila man ka years. Okay. Kabay pa nga abot Mabina sa aton, siya. diri mahinay man siya, no? Dapat ginbi na lang gina siya. Ginbutong na siya palayo. Oo. Sige lang, kay bagyo lang na siya. May Diyos ta. Correct. Okay, with that, ato na isa man sa dapat siguraduhon nga ano na brasbo nga sitwasyon sa Trisig ka mga patso sa syudad sang Bacolod. Kay sarang bata lang kay inagin assign na siya sang Bacolod City Police Office sang 80, I think si Sir lang nakarumpiko ang makaambal sina. Oo. Si Sir Pico lang nakaroon makambal. Sir, good morning. Mayong aga. Salamat gid sa bugtaw sang aga para ma-accommodate kami. Action Mark, no? Sa si Sir Councilor, good morning. Good morning sa atong pinalangga nga mga tagpalamati on behalf sang amon City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido. Good morning sa ating tanan, Mark. Okay. Thank you sa liwat, no? And maayo gid yung Domingo sa imo dira, sir, no? May questions kita kay Sir Pico. Go ahead and no? Okay, sir, mamangkot lang kami, sir. Anong status subong, sir, sang aton mga kapulisan? Pila sila kabilog, kag din sila na pang-assign subong. Kamusta? Councilor, Sir Mark, sa liwat ang aton subong nga status sang effectivity sang aton executive order ni Mayor Ding Nadia that was October 29 hasta sa November 4 full alert status ang aton kapulisan. Full alert. Silingon, kansilado ang tanan naton nga mga leave except sa mga nakasick leave or may ara maternity leave ini mga bago nakabata naton nga mga personnel para aton matagaan sa nagkaigugid na security preparation ang aton ini yang tani no kung wala sing pandemic ang All Saints Day kag All Souls Day naton. Pero sa gihapon ara gihapon may deployment kita sa aton diri 4 ka mga public cemetery kag siyam ka mga siyam ka private kag 4 ka public ara sa gihapon dira apang ang aton igapatuman niya sang una magtindignan sang kalinong makasulod sila. Okay, nautod pa si Sir Pico. Importante, hindi ka tama, no? Correct. Ang aton nga tikang sa gobyerno Kaya isa karon naton. sa ipamangkot naton sa iya, kung may ara gihapon sa mga pumuluyo naton nga wala kay balo nga hindi gili pwede magkadto sa patso, kag nagadto gihapon sa patso. Ara gyapon. Amo na kon ni pamangkot, ako may ara sa gihapon sang Oh. nakaligtaan nila bala nga magpamati sa mga balita nga hindi gili pwede. So ano ang himuon sang kapulisan naton? May dala na sila kandila, may dala na sila bulak, ready na sila. Ano ang matabo papulion bala sila? Ato na karon si anon kay Sir Ariel Pico. Oo. Kag masigurado man nga balo ka ining kada All Saints Day. Hindi lang na iya kandila ang ginadala sa mga pumuloy. Excited na sila. Picnic na sila mo. Do picnic ng gwa. Pwede dala na sila nga B. B. Bulak. Oo. Kag B. Bandila. Ari na siya. Anyway, ara na si Sir. Bandila flag na yun. Di ginsi ko lang. Vigo. Hello, sir. Sir Pico? Hello. Oh, ari siya, ari. Good He's morning, back. good morning, Okay. Okay. Go ahead, sir. So, Councilor, good morning. Sir Mark, good morning. So, suliton ko, naka-full alert ang aton nga bilog nga porsa sang Bacolod City Police Office sa pagpanguna sang aton nga City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido. Kag sa subong, ang aton 13 ka mga patio, may ara kita dira nga 24/7 nga nagabantay nga mga kapulisan nga hindi masudlan apang mga kandidato niya sa pagmisa no ato na pinalangga nga Bishop Buson kay gina may aproba na gikan sa aton nga Regional Interagency Task Force so silang ang makasulod apang kondasihan naton ang Executive Order number 61 ni Attorney Mayor Bing Lunardia may mga aktibidades kita nga may allowed isa dira iya ang mga burial services. No, mula nga na iga-allow dia sa subong All Saints Day kag tibuas All Souls Day. No luwasin na wala na kita sang pagpahanugutan nga makasulod dira or else mapilitan kita nga mag-file sang kaso ng violation of Article 151 sang aton revised penal code in disobedience to person and authority may kaangtanan in relation to Executive Order number 61 ni Mayor Bing Nardia. Sir Mark, Councilor, sir, good morning. Oo, sir, curious kami bala. Kung may ara sa gihapon, sir, ambot lang ko na monitor mo nga ito ng mga kapulisan. May nagakadto gihapon sa mga patio, sir, despite nga humalin
3 weeks na ta nag-remind nga hindi pwede. Yes, may ara actually action mark, Sir Councilor. Mag-ara, sige hapon nga kadto, o galing wala man sila nagapamilit. Ang ilalaya kung tani, kung pwede. May ara gihapon, kaya ako nagalibot-libot. Actually, member ako sang red team nga naga-inspect sang aton mga patio diri sa bilog nga Bacolod. Di manigar magakadto sa gihapon, pero sa to sa siling ko, pabalikan na lang sila sa November 5. Kaya hasta November 4, hindi pwede. Yes, exactly, Action Mark. Nang napilar ta sila nga, hindi ta pwede makapangdakop bangon may pandemic basi madakpan nato na positibo bla sa COVID-19. Kung mamati man lang sila, Sir Councilor, Action Mark, wala isang pag-aristo nga matabo sinakiti aton sa kutob sa aton nga mahimo gani. Istoryahan. Kay ini kabahin man lang sa aton nga basic health protocols nga patuman subong, so kung mamati man lang aton mga pinalangga nga Bacolod nun ay kag sa mga nagapangayaw makadto diri, wala sing pagpadakop o kung pag-aristo nga mga katabo ya kung magasunod lang sila sa aton gina-implementar nga Executive Order number 61 ya Action Mark, Sir Councilor. Lastly, sir, last reminder, sir, sa mga pumuluyo naton kay November 2, boss, hindi magyapon pwede. Sir, ano ma-remind mo liwat sa aton nga mga tagpalamati nga basi nakaligtaan nila nga wise lak malobla nga hindi kali pwede. Sa liwat ang amon ginapabalo, remind sa ila nga ako rin sang ligat natin nga si Mana ini nahambal din sa Action Radio nga ang may ara pa nabiling obligasyon magpaminta, magpaninlo, may garipedro sa mga nagkalaliwan nilang mga himata, mabalik na lang kita sa November 5. Kay hasta pa sa November 4 nga hindi kita makasulod diriya sa aton nga mga pribado kag mga public nga mga patio diri sa sudad sa Bacolod apang ang aton burial services gina-allowed basta 30% lang base sa kapasidad sang isa ka patio. Kag kung ano ang ginapatuman dira sa aton nga mga patio sa subong diri sa sudad sa Bacolod sundon ta lang ina. Hindi kami gusto nga magpusas magdakop sa inyo kung maistoryahan magasunod naman kamo sang aton executive order ni Mayor Bing nga Diaya Action Mark, Sir Councilor. Okay Maraming na. salamat. Sir, with that, salamat good sir. Ano sa ka madala, pag-remind. sir? Yes, maraming salamat, Sir Councilor, Action Mark. God bless us. Mabuhay po kayo. God bless, sir. Thank you very much. Kapisan ni si Ila, no? I mean, isan is sa mga sanga sa gobyerno wa ay pahuway, no? Hindi na aton mga kapulisan bala, no? Kaga para lang gid sa pag-maintain man sa aton diri nga kalinong, katawhay. Kaya imagine na ulan bala, sulay na sila, bantay to sila sa patio. Kita agapahuway ta. And besides, hindi pa nun niya, Give hindi pa lang credit niya. And to- every day, pwede kita maka-visit sa ating mga himata, sa mga himata, mga minatay. Hindi lagi din nga November lang dyan. Okay, Queen B, balik ta si mo, anay. Damo subong sa mga naga-monitor man dire nga may mga kanya-kanya man niya strategy paano mangin mabakal ang online selling. In fact, I think ako sang benefit naton gina-benefit naton sa social media because kung tulo kung ang advertisement is may bayad but through social media kadako man sang impact sa lives sang mga presinyo nga mga nag-online selling. Ano ang mga few brief strategy ang ginahimo mo? What does it take para mangin efficient, mangin effective ang pagbaligya sa social media, online selling? Sa ako nga part as Queen B, ginaano ko siya, gina-mix kong ako nga pagka comedian siya, jutay. Ang pagka-B, ginasulod ko siya So, ang B. saot na siya sa Gasaot ko. live So, ya? in short, kung may ara, time nga kay, ang online selling subong is damo-damo na gid ya. Tanan Damo-damo. gagawin man mo. Gusto mo nila Tanan makasurvive para mabi ka man, mabuhi ka da, makabi ka, benta ka. So, ginahimo mo man ang tanan. Ang ako naman niya, I don't take it actually seriously ang pagbibaligyanay gid. Kay para kay kung Counselor Mark, ang baklanay kung ara sa pagbi mo, pagbugtaw mo sang aga, may ara na may gapi, oy nakita ko tong imo, or ma'am, available po to, hindi ko kung kasi hindi siya nakita. kakita live. Oo, gina-view ang imo nga live sang last night or amuna. So, oo, may ara siya So, whole day gali may chance nga mabakal may sa imo. amuna. Kay Tapos, amuna na yung pag-view ya. oo, kag kung gabi gid sa imo, gabisita man to sa imo kag didto mismo nga bakal ang iya nga ginpa reserve. So, ang isa na, kung maya mabakal na siya tatlo da sa imo, kay tugod niya nga
wala yan na nakita mo, wala ko na napakita, B. Kag ang pinaka-importante, gid ang signal, nga dapat hindi ka B. yeah. Blurred. Kay kung kis agabi ko mo, ako kung kisa may time nga B, gid kuya, ga-blurred ko kagabi, balas ang akong signal. So, Yes. ang mga B mo, baligya mo nga bags. Hindi klaro. Kung kis agabi, ga-block siya. Oo. Kag hindi siya clear. So, kung kis i-chat kanila, Mm-mm. nga kumusta ang condition sa bag. So, dapat, ikaw nga seller ka, dapat Oy. kabalo ka gid Correct. magbi, baligya, nga ihambal mo gid. You have to be very honest gid sa imo nga ginabaligya. Pinaka-importante para B ka, balikan ka sa imo nga B buyer. Correct. Wow. Ay, adabi mo, Queen B, na-mention mo ang signal is very important. Because kung once ka niway ka signal, ang imo na nga itsura sa online, tiga tingog mo, doon si B, Bumblebee. Kaya tungod na lang, doon ka, robot, di ba? Robote ka na imo. Tapos, ka. kung ako, Balda. Oo. kung ako malantaw ko, hindi ko magsige. Wala, kay- Kalingin sa ulo. Kaya actually, may mga akon, mga buyer, kung maamo Bagtik na, ang ulo, B. gahambal sila mabiko, mabiya. Ang iba, Oo, mabilang ko, mabalik, kay tungod sa signal. Oo. Yes. Actually. Oo, So, Okay. dapat bonggang-bongga. Bisan interesado ko, ano ko. Oo, dapat bonggang-bongga, gidyang signal mo. So, ang imo style, ang imo strategy sa online, I hope makabulig mas sa tumatag palamati, is entertainment. May ara siya, You do not sudlan simply mo gid sell. siya, oo. Kag tapos ang mga, may ara akong kisaga ni pagsugod ko, shout out sa amuni. So, gina-twist ko, like for example, may ara ako sa B, sa lugar kung saan ka makakita, damo, guwapa, lakas, tilyana. May mga style ka nga amo na. Oh. Hindi ini padalum-dalum bulsa. Linay sang mursya. Oh, may ara tada viewers nga ara sa mursya. So isudlan mo siya twist nga Okay. para hindi ka pag-ibibiyaan. Oh, pero kay kugis ang iba niya, kaseryoso man mo kay subong mga partner ang aton nga mga seller, ang seller mo, seller man na sila, so ginabaligya Manila, kalabanan Correct. mo ya, subo nga gabakal Depende gid na sa sa imo. PM mo ya, i-PM Depende na lang gid nila, siya sa imo oo. pagbaligya na. Oo. Okay. And I think it is also a combination of not only a good selling strategy, but a quality man sa imong product. Sa- oo, I think it is kabalo very yung important. pinaka-importante. Dapat kabalo ko Oo. gid maglantaw. Oh, may ara man niya Sa kung kis sobra ka na dekada or pila na ka years ka nagabligya. So ikaw ya expert ka na mabala mo na ya biskan jutay nga gisi dra or Oo, kagkabalo kag maghambal sang mga buslot da. Oh. Ihambal mo na ang mga rubs da Yeah, ihambal mo okay. para at least pag sure ang buyer ya baklo niya ginamaskin ano pang pinaka mahal mo na nga baligya. Baklo niya ginaya kay gamiton niya, either gamiton niya or ibiya man benta. So, Okay, online antes selling sila- is papisan-pisan na gidya in Kapisan-pisan short. ang iba niya bikon kis may ara style nga maskin hindi original ang ginabaligya, mahambal gina sila original. So do kun kis hindi siya nami sa selling ang amuna kay do gapamintaha ka sa imo nga parehas bala. Oh, So okay. dapat ikaw you have to be very honest gid. Ang hambal ka sa mga flaws sang ginabaligya mo para Oo, mabalaan nila. correct. Para do hindi B, Oo. baldog. Kag hindi ka gidya magwa nga B, butigon. Correct. Pero antes sina mabiko anay, mabaligya. Mabaligya. Okay. Mga kaksyon nakabati na bala kamo sang 168. Do ka nami subong do first time ni namon nga gin-endorse nga produkto eh. Nakabati na bala kamo sang hindi po ko kabalo magamamon. 168 Herbal Dietary Supplement. No, nga magahatag sang alibyo sa tuman kadamo nga mga balatian nga inyo nga ginapangbatsyag sa inyong kalawasan. Okay. Pero ato na hibaloon kung nga aging tawag ni siya nga 168. Okay. Ang 1, isa ka botelya nga nasulod sa high grade nga food container. Amo ni sa isa ka botelya nga nasulod sa isa ka high grade container. Ang kundi 1 na sa tapos 6. May anom siya ka vital organ sa lawas ng ginabuligan. Ano bala ina? Ang aton nga heart, ang aton nga brain, ang aton respiratory system, digestive system, ang aton nga kidney kag liver. So damo siya gali sakop nga iningin panglawag ta to vital organs kini amo ginaya ang kun isa lang da mabalda deads. So ang 8 naman 168 Ang 8 naman gikan ini sa 8 ka mga powerful medicinal plants. Pareho sang mangosteen, guava leaves, mango leaves, banaba, ampalaya leaves, pandanchina leaves, tawa-tawa kag high grade nga honey.
Amo na guro nga dutulotam isaya kay may high grade sa gali nga honey. Kag tandaan, BFAD approved ini ang 168 herbal product. Ano bala ang mga essential nga mga health benefit sang sini nga produkto? Okay, damo-damo ni. Mga kaksyo pamati kamo ha, amo ni sa makabulig ini sa mga nanalisari nga mga balatian. Nagabulig ini sa pagpabaskog sang aton nga immune system. Maayo man ini kun kamo ang ginaubo. Kapin pagid subo nga nagainulan. Mayara bala kamo sang sore throat. Na makabulig man do na peran ko ang mga tatlo ka sintoma do COVID daw. Anyway, number 4, nagabulig man ini sa pagpabaskog sang korason. Kag tungod manggaranon ini kun rich ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang inyong mga blood pressure. Naga-improve sang cholesterol level. Nagapanubo sang triglycerides. Ang triglycerides is bad cholesterol. Pwede ini nga mapanubo. Mayara ini sang mga anti-cancer effect. Mayara ini sang anti-inflammatory effect. Naga-relax ang inyong mga kapoy nga mga nerves. May ara ini sang anti-diabetic properties. May ara man ini sang vitamins A, C, B3 kag B6. Makabulig ini sa dysmenorrhea. Ini sa mga kababayan kung may mga bisita sila. Kada bula nagabulig man ini paayos ang gallstones, kidney stones kag inyo mga atay. Kung may ara kamo sang rheumatism, arthritis, makabulig man ini. Kung nagalain ang inyo tiyan, may constipation kamo. Kag ang tawa-tawa, syempre, sa dengue. Sikat gini ang tawa-tawa sa dengue. Mag-aksyon, duha lang ka kutsara 3 times a day ang pag-usar sini. So, 3 times a day, duha ka kutsara. Kag maayo man ini sa... anyway, mabakal ini sa tag 90 pesos. Dako na niya. Magduha ka lang ka kutsara, kada hindi mo ni mubos matsago mga 1 week. 90 pesos lang. Mabakal ini sa nagkalalaan yung mga drugstores. Pareho sa ang Sincere Drugstore. Okay, to boy. Huwakong kagyaraman ini sa Shopee kung gusto nyo mag-order online. Ini ang 90 pesos. 90 lang. 90 pesos. Kita mo ito mo damo. Nth ang iya nga mabuligan ng mga balatian. Ini ang no approved therapeutic claims. Okay. Okay. Wow. 168 herbal supplement. Alright. Okay. Good morning gali kay Tita Bibing kag Toto Ernesto Horilia nga nagapamatigid every time. Yes. Sir Rowed Miliasa, Tita Testrong ko, Tita Linet, Aliguer. Kagtaran yung mga batchmates ni Mama nga all out support Kapamatigid sa na kanila sila. Sunday morning. Donde, Martigo, Blape, Permig niya, Ruming, Nico, Delphine, Nico, of course. Miss Barbs, Miss Yas. No, nahidlaw mong kusumong panglawag. Sinlawag na lang Magita, balaw. brewed coffee naman ta. Pod ko. Pwede. Okay, balik ako na si Queen B. Na-mention mo gina ang mga strategy nga pwede himuon sa mga nag-online selling. It has to be, of course, the product must be quality. Ang na-endorse mo, and of course, ang bal mo, ginalaktan mo na siya sa entertainment yan, no? Income-wise, kung pisan, kada ko man. Actually, makabigid siya ya, makabuhi. Mas dako pa siya kung pinsaron mo siya ya, mas dako pa siya sa ginaswaldo mo. Oh! Kung pisan ka lang. So, pisan lang gid. Sa pisan, oo. Kay kun ang iban gani ginahimo nila ya twice a day ang ila live. Kay para daw amo na. Ako niya actually ginahimo ko lang once a week lang ko kung kisa once a week, twice a week. Kay para hindi man maboring ang mga akong viewers. Malaka kay kisa may ara na mo. At least kung kisa kanila, bantayan kanila sa naman ni man. So dapat may teaser kagid. Nga i-post mo da ang mga mo, bagong bukad mo da. So dapat para bantayan kanila. Anong imong mga challenges? Ano naman yung mga pagtila or mga kabudlayan sa mga nag-online selling? May ara actually kadamo man. Kay kung kisa pinsaron mo, mo, kung kisa ang mga upod mo daw, ang iba niya ha, I'm not talking to myself. Ang akon, pasalamat na lagi kuya sa akon ng mga mga branded boys kuya. Kay gabi, binuligay ni kami. Kay galing ang mga struggle da akong kisa, ang hisaay, amuna bala agaway sang item, kag ang sulutanay gid. So daw hindi siya. Pero may maagyan ko man siya kung kisa nga ang akon tong buyer gin-chat na to ni seller man. Pero kung kisa, wala, hindi mo gid pagpasulod sa pinsar mo, kay kabalo ka, paminsaron mo, masakit, malain man ang buot mo, but still, paminsaron mo gid nga,
sige na lang, okay na lang na siya, kay kinahanglan niya man budget. So, dapat amo na. Pero kung kisa, may ara, gidya time, nga malain ang buot mo, pero sige na lang, ang importante, ang ako na lang gidya, pag amo na gani hambal ko, liwat-liwaton ko gidya, I have to be positive lang yun. You have to be positive sa tanan mo nga giho. Pag isa ara ka na nga, may ka-down siya, wala gid ko bag-o, wala ko, siyak, anong himuon ko, kay wala ko bag-o, subong, so dapat magiginig ka, oo, dapat mabaligya ka, ang imo nga kwa amo ni, i-B mo siya, bandol mo siya sa amo ni nga item, para mapakal Diskarte ka siya. dyan. Diskartehan mo ka dyan. Tapos dapat pisan ka mag-post sa Facebook. Oo, I mean, kung ara ka nagiman lang lang may mga times giman na yung kablo ka, life is really parang uncertain, di ba? May times na yung Mayo, may times Ara na ka sa hindi. B, ara ka sa babaw, Oo. ari ka di sa B. Oo. So, meaning, may mga times nga ka-discourage ka man, ginakapoy ka man, pero dapat wag surrender, wag no retreat, no surrender. Kaya dapat ang pagsulod mo sa B, sa business nga ini, dapat kabalo ka gid. Kag may Ready. heart ka bala, ready ka. O kag dapat apalanggaon mo siya. Ina palang parehas Tutukan. man sang pagpalangga mo da sang B mo da boylet, Chinese. Oo, dapat anhon mo gid siya, ang tutukan mo siya amuni, tapos ang kung kisa may mga buyer man nga katamaan ka taas ang expectation bala sa Oo. ginabaligya mo. Oo. So, dapat kabalo ka gining mag-adjust sa ila, hindi ka gid mag-post sa mga daw pabati-bati. ang Kanami mga sa bala. mga point nga, amos na bala, kay dapat wala tayo deceive ang ato yung mga client. Oo, Correct. hindi If ka you gid want siya. to gain respect Oo. and repeat client, Oo. dapat siguraduhan ta nga ang present sa ila, kag ginambal ta insakto. Because there are when we start gakos, mas mayo nga i-present mo siya sa insakto. Insakto. Kado kung di siya ambugin na kanami, kay mo diferensya i-present mo siya sa maguba ka. Oo. Because through sometimes Kay ma-spread na siya mo ang rumors Oo, na, oo. ay, ambot, aga pang B na siya, ang sa term nam, gapang B, gapang blind na siya. Oo. So, hindi siya namin sa negosyo, actually, ang amuna. So, dapat, may ara ko na yung client, yung nga, oy, babayaran na kita ha, send ko na sa GCash mo yung, ay, wait muna sir, send ko muna yung details para makita mo yung flaws tama. ng ano. Para sigurado, hindi siya mareklamo. Okay lang, oo. Hindi Pero siya may- mareklamo eh. oo. Kaya kabalo siya, nga, may mga ano naman. Oo, may mga flaws. Hindi Kasi, na yung you brand know, new yung mga Oo, bla-bla. ukay-ukay. We're talking about ukay-ukay here. Okay, pero pila ang pinakamahal nga nabaligya mo? Medyo Pwede nakalaot ko mga, ang isa lang kabag. Hindi daw Hindi, ginahapon. Lauto niya. Wala ka suga. Oh, DTI. So, hindi na Anyway, kasi lahat naman hindi pa na ready. Ibibulong. Ibulong. Oo. Anyway, good morning sa kay Pre Chris Nobisada sang B, backup 4. Okay. Si Alex Monteza, sige ka monitor Ay, katamo sa ato, no? Helen Westcam. Ay, mo man naigip Ang ato na nga mga B-branded boys ko nga tanan, all the way nag-support sila kay nag-B-man, bulig sa akon, pasahan ko nila item nga pwede ko mabaligya. Ang ako nga business partner, si John Roniel Solitario, taga call center na siya, gabi na siya, gabulig man sa akon. Tapos si Murphy Celis, si Michaels Abri-Abri, si Gab, kilala ya ka, nagdanay ka mo ko, Hindi no? siya to sa Dilarama sa una. Dilarama. Siya na yung state for me before. Oo, galing. Oo, Ay, siya. Gabriel. Amo na. Ang mga upod ko man nga mga designer, si Chino, gabakal na sila, Ledesma, si Tita Portia Pandango, naglantaw siya sa ang mga taga-kawayan, kadamo sa ila, daw hindi tagig ka mo mabibasahan tanan-tanan, no? Basta amo lang kag ang akon nga subong nga ginaistaran kay until now mga partner, mga ka-aksyon, gabigi ko Japon, gaboard ko, so wala ko anay nagpuli sa balay. Kay para mas lapit ko sa mga source ko bala kay ari ko di subong sa B Barangay Villamonte. So mas lapit siya sa akin Sentro. sa center da. So si Madam Namia Bailoses nga naga-support gid sa akon, inalutukan niya ko na sudan da. So ang support bala kun kisa ka nami nga makita mo ang mga tawo nga ga-support sa imo. Kay syempre ang mga former ko nga mga upod sa obra like Mark Salanga, Kakamo, Day Nico, Day Marty, Miniel,
si Teray, Michelle Mendoza, ang ako nga Beshi, Barbara, Ruming. Yes, Inapala babatyagan ko ang support nga ara sa ila. Thank you so much, Kid Ka. Good morning kay Cap Prosini Distrito. Hindi mo kabod lagi iba niya ka-comment pala kung magsaka na hindi ta na makita. Kasi gusto ko Anyway, Kim B. Nung may duwa ka pa ka trivia, no? May duwa pa ta ka trivia. So wait lang, before ta mag-end anay or mag-atos trivia mo, mga ilo ko sang opinion ni ni Queen B. Malumpat anay from online selling to your personal opinion, no? Irrespective of course ang imo man yang opinion. Kami hindi kami Catholic, no? Hindi kami Catholic. Pero last time si Pope I think magwa siya statement, though wala ko ganagin padalman gid because although kadamot kadako ginya issue sa bilog nga kalibutan about sa same-sex marriage so mo hindi mo ko hindi be specific gid nga na ako nabasa gid ang term kag ang word why ko nagpadalom gid technical pero anong imo nga stand sa ito nga statement? Actually, na-B ko lang to nabasahan. Ko to po naglabay. Wala ko gito na Tutukan. B basa ang bilog ito. That was, hindi pa to siya Pope that time paghambalya. Ang munang na... No, sini lang. Lately, wala ako nang akong nabasahan ko lang. Atong abot sa union stand na lang Stand. Ang akong galing mga ka-action ang daw sa ako naman nga part. So, I am very happy lang gid ko ya sa akon nga life nga without any companion. Ang importante sa akon subong B budget kag ang good health ko lang. So, ginarespect ko ya sila ang akon nga mga upod nga mga LGBTQ community. But for me, ang wala ko do hindi ko favor for the men to men or amo na bala. Same-sex marriage ba? Oo, siguro damo na ni mabisa akon, mabash. Ay man natin. Chinese na iyang ako niya ng mga palangga kay tungod nga ako siguro do ginpadako man ko kag ang nakadakan ko inabalang gin-accept ko for being what I am. So ginbaton ko isang pamilya ko nga agi ko. So, ginabusong nga palang kuno. Ano gapangilay na kuya, Chinese. So, ang ako naman opinion do hindi ang okay na kuya sang ako niya pag stand nga hindi na kuya okay man ako mag-ubdanay ka mo nga wala kasal. As long happy ka mo go. Pero siguro ang ako di pagka inchindi gidya ang ginpatihan ko gidya na ang kasalya daw kasagrado daw kasagrado na iya para sa akon. So kun ano man gidyang ilay ang gusto sa ako naman lain kay hindi ko favor. But then again, imo opinion na yan. Imo na personal. Opinion should be respected, not to be criticized. Ang ila. Pero respect naman sila. Every time nga may magagabi, gabais na sa ako, I think nga wala kaya, hindi kaya nag-agi ka pa nga hindi ka managal i-favor sang kasal. Kaya galing ang pagka-insindi ko, ang kasal is very sacred. Amo na sagrado na sa ako nga panulok nga that's between a man and a woman lang gidya. But nagagi kuya because may purpose man kuya just to be happy, enjoy life, di ba? Pag amo na yung nagbuhi sa imo, amo na nagpasulod sa imo sa ABS. Pero ako ga-support man ko ng isang amo na nila. Kaya galing kay Pope to yang iya nga di ba nag-support siya? Support for... I think though, kaya statement, di ba technical katama, abi mo. At least natin expect ko discuss na bala kaya aton bit time very limited. In short, mabiko, mabalik. Pwede. Not, no? But before, ihilanta? Matrivia tayo, lang gito, okay? Kasi mabibala sa takaroon ni nung Correct. Ni nung B, boy. Anyway, number 4 question ano ang pinakaunang festival nga gin-celebrate diri sa Pilipinas? Ano ang pinakaunang festival nga gin-celebrate diri sa Pilipinas? A, amo na yung mga pinilian ta. A, Mascara Festival. B, Ati-Atihan Festival. C, Kadayawan Festival. Or D, Sinulog Festival. Okay. Number 5 question. Sino ang nagpangalan? Sino ang nagpangalan sang Bacolod nga Mascara Festival? Boy ko nini kabalo. Sino ang nagpangalan sang festival sang Bacolod nga Mascara Festival? Ang mga pinilian. A, Eli Santiago. B, Juan Guanzon. C, Peter Gonzalez. C, Peter Gonzalez. Or D, Marie Lopez. Or D, Marie Lopez. Sino ang nagpangalan sa festival sa Bacolod nga Mascara Festival? A, Eli Santiago. B, Juan Guanzon. C, Peter Gonzalez. Or D, Marie Lopez. Amo ato ang aton nga number 5 question. Okay, to sum it up,
Iluwagon tanay ang mga answer sa aton nga 5 ka mga trivia question. Again, ang aton yung mga papremyo 168 Herbal. Thank you gid kay Direk Rene Ogapong. Siya ni nagbibigay. nagtingwa nga kag nag-ano gid siya nga ihatag ta na sa inyo tagpalamati. At the same time, tagaan-taman sila sang nutritional value sina sa kay para maging maayo man ang kalawasan. Okay, question number 1. Ano ang tawag sa festival nga gina-celebrate kada May 15 sa Lukban, Quezon City? Ano ang tawag sa festival ang gina-celebrate kada May 15 sa Lukban, Quezon City? Ang mga answers, ang possible answers I mean, A. Lechon Festival, B. Pinagbenga Festival, or C. Pahiyas Festival, or D. Sinulog Festival. Ang answer is letter C. Taga May 15 kuno ang Lukban, Quezon City naga-celebrate sang Pahiyas Festival, Pahiyas, which okay. is that is letter C. Question number 2. Ano naman nga festival ang gina-celebrate sang General Santos City every September? General Santos City, wala na iba ni. Kundi, ang pinilian, Answer na lang. pambala ko tani. Letter A, Tuna Festival. Yan. Okay. Tuna Festival. Kita General Santos is tuna country. Tuna. Mo. Question number 3. Dali, on na lang. Ano nga festival ang gina-celebrate every November sa Angono Rizal? Sa Angono Rizal. Ang husto nga sabat is letter C. Gigantes Festival. Yo. Sa Angono Rizal. Alam mo ni Galiguro. Yes, ang tagod lagko na bala. Bigla pa dam. Okay, C ang answer. Gigantes Festival. Question number 4. Ano ang pinakaunang nga festival nga gina-celebrate diri sa Pilipinas? Ano nga festival ang gina-celebrate? Ang pinakauna gina-celebrate diri sa Pilipinas? Ang answer is letter B. Ati-Atian Festival. Pinakauna nga celebrate. Yes, Ati-Atian. states daw sa Senyor Santo Niño na siya nga ano. Cebu? Cebu na sa Ati-Atian? Cebu? Damo na yan. Ang original is Akapis? Aklan. Aklan? Okay. Aklan Oh, number 5. Aklan. Okay. Number 5 question. Sino ang pangalan sang festival sa Bacolod? Sino ang nagpangalan sang festival sa Bacolod nga Mascara Festival? Okay, ang nagpangalan kuno sini is si Eli Santiago. Letter A. Di ba? Oo. Ikaw nagawiyat, di ba? Oo, hindi, Last nag-party year sa pala. maskara eh. Oh, gani. Okay. Kabitin sa ato niya oras. Queen B, madamo gid salamat sa Thank you imong so pagupod. much. Thank you very much. Damo pa ning abdanay ang aton dire, no? Willing lang gid ko Sunday diya. namon. Every Sunday. Kung may o, time diba? ka kahit aga pagid man nimo. Pero Okay kung lang may po, time kagabi ka, magig kuya, buka ako taga-aga. i-invite agad si Queen B. Thank you for your time sa itong mga tagpalamati. Happy Sunday sa inyo subong. First Sunday of the month. Don't forget yung magsimba. Enjoy and banding sa inyong family, of course, no? And ang birthday ni Mark Salanga, November 9. Ano mo gina? Ginawag mo na ni Tunga na sila ni Mitch Merantalipa. Alapit, 9 ka 10 si 10 Mark. siya. Oo, yun. So, advance Wala, happy kuya, birthday tayo na lang. ganda. May B ka na, may budget. May B Oo. ka na. Ang life alone is a B blessing. Oo. Thank you once again. Joke lang to. Thank you. Tayo kita next Sunday from 8 to 9. Make it a habit. Tapos sa inyo gapon ko si Alad kung si Hal Israeli Salanga. And, Queen B, ako ang bulak nga bagong buskag. Kag wala B ba na. Na ako naman ang inyong boss nga agad, Mark Salanga. sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.